Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pizza 7 na bulan sa Agosto, tuig 2020. Anano ang mga balita, mga isyu dire sa siyudad sang Bacolod. Sa nagapamangkot bala ang korpyo nagapadayon alas 10 gihapon tubtob alas 4 sang kaagahon. Wala pa. Gintala na ang bago, ang hinuding-huding nga alas 8 sang gabi, masugod ang korpyo hasta alas 4 sang kaagahon. Ang sangko niya panglunsod, naghatag poder kay Mayor Bing kung ano oras itala na ang korpyo sa Bacolod. Kay ang author sini kundi si Councilor Archie Baribar sang korpyo ordinance, di nagapangabay ang mga negosyante nga kung mahimo, ibutang alas 12 tubtob, alas 4 sang kagahon, dugangan na bidwa ka oras, ang suwistyon iya, sang pila naton ka mga opisyal, nga bangod nagasaka ang biktima sang COVID-19, himuon tabi alas 8, tubtob alas 4 sang kaagahon. Pero wala pa ma-implementar. Depende pa kay Mayor Bing Leonardia kung ano oras ang korpyo dire sa siyudad sang Bacolod. Kay ang siyudad sa Bacolod, kung ginpaidalom sa General Community Quarantine, mag-aumpisa ang korpyo alas 10 ang gabi. Kung modified, mag-aumpisa alas 11 sang gabi. Tag alas 12 lang ang gabi kung sa idalom na sang new normal. Ang new normal ni malayo paspatad ni. Kay wala pagid, hindi pagid magbalik sa new normal. Ano pagbalik ta sa new normal kay gasaka ang kaso sang COVID-19. Kung ano ang mangin desisyon buwas damlag sang alkalde, kung bala pasugtan ang pangabay sa mga negosyante nga alas 12 tubtob alas 4, depende pa kay Mayor Bing Leonardia. Subong ginatun-an inisang Mayo kay hindi ka man kapadaso-daso. Kinanglan ang tanan nga opinyon kuwaon mo, opinyon sa mga negosyante, opinyon sang pila ka mga sektor,
kung bala makapaayo nga himuon alas 8 o kung alas 12 ang kurbyo hasta sa kaagahon. Hindi ini mahapos nga desisyonan. Kung hindi mo pagpamatian ang tingog sa mga negosyante, hindi man mayo. Kinanglan, win-win solusyon ini. Nga hindi man kita gusto nga magdagsa pagid kag magdako ang biktima sang COVID-19, pareho man nga hindi man kita gusto nga mapirde ka magkalapurdoy ang mga negosyante dire sa siyudad sa Bacolod. Luyag naton kag sa indirekta, maigo man ang siyudad sa Bacolod pagi sa pagsukot sang buwis. Kay diamak na ang mga negosyo nagsirira, mga hotel ang nagsira, bangod wala na customer, wala na income, namuhin na sa mga empleyado. Unemployment naman ang problema. So, hindi maposiling ko ang magdesisyon. Kulaton ta, kung ano gid ang mga desisyon sang alkalde sang siyudad sa Bacolod, kay ginatugyan saya sang sanggo niyang panglunsod ang desisyon sa oras sang korpyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang babae. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y, sa bisan anong kalintangan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 6:46 na. Gapon na kibot kita. Nagligad nga mga balita nga may ara ka doktor, 4 gid kag 2 ka nurses diri sa regional hospital nga nagpositibo. Dakulbaan man ta ba? Kaya ang Aksyon Radio tubangan gid sa regional hospital. Pero ang isyu nga ni hindi nilahog-lahog. Nantawa bala? Maluoy kita sa mga frontliner naton. Ini nga mga doktor kag nurses among nagapangatubang gid sa mga kaso ka delikado, hindi malayo nga malatnan ka. Kaya ikaw yung gatubang mo sa nga may mga kagaw sang COVID. Amo nang siling naton nga maluoy kita sa aton mga frontliner. Nga nagkalaigo, damo na. Nga mga doktor ang nagkalamatay, nurses ka mga frontliner naton. Amo nang siling sang isa naton kaabyan bala. Kung magpadayon ini, sa sulod sa isa ka tuig, kag maglala pagid ang paglaton sang kagaw, basi pag-abot sang adlaw, mawadaan kita frontliner bla. Magmalasakit, magkalamatay, kabay pa hindi lang. Magkalaurot ang aton mga frontliner, bangod sining wala matapna gyapon nga kagaw. Gasiling sila by December, basi posible may baksina. Inaya base, wala pa na kasiguruhan nga ining ginatunan subong nga bulong, applicable gid para sa coronavirus. Ho, ambot silingon, wala pa ina sang kasiguruhan. Gasaka nga gasaka ang kagaw dire sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kaya mo nang dapat halong gid. Yang gobyerno may ara face mask, may shield mask, tanan-tanan na lang. Ginahimo para nga hindi maglapta ang kagaw. Ang diferensya sini, kay ang pila naton ka mga utod, ritubado sa gihapon. May ara gani gasiling hampate ka na sang kagaw-kagaw nga na, coronavirus nga na. Wala na. Di ko magkalaigo karon. Pobre yang pila naton ka mga kauturan nga gahalong. Ang iban tigaulod tawabla, gakaladakpan, sok-sok no pisbas pero dibutang sa liog. Di kakita na yung sa liog ibutang. Ang iban sagkang akalain. Di daw hindi amo bla ng paritubado, pasikat-sikat nga kuno, hindi madutlan sa kagaw. Di ko madutlan ka karon. Kaluluoy pati pamilya mo. Amo nang siling ko, kung ano ang nagakadapat sundon naton. Kung ano ang paandam na makalikaw kita kagaw, sundo naton. Kung magsiling ang aton departamento sa ikaayong lawas nga di maglagaw para hindi matapikan kagaw, hindi kita hagad lagaw. Kag ang mga ginikanan, ginapaandaman gid, responsable kamo sa inyong mga minor nga edad nga kabataan, nga ginatugutan nyo magwa sa tagsa nyo kapuluyan. Delikado ina. Amo ina nga may mga ordinansa pag-abot sang tion nga kumadakpan ng kabataan ang pabayron ginikanan. Kung saan o matapos ining karon pandemic kani, wala sang makapakot. Kung saan o matukiban ang matuod-tuod nga baksin, wala sang makapakot. Milyon man dolyares ang ginagasto sa iban nga kapungsuran, wala gyapon matukiban ang baksin. Sa karon, may mga pila ka pagtuon, baliskad sa pagtuon sa World Health Organization. Sa Italy, Estados Unidos, kag iban nga pugsod, wala sila gapati ya. Nga kagaw ang gidalinan sang kamatayon.
Kaya mga patay nila dito, gina-autopsy nila, ginalantaw sa mga doktor kag mga scientifico, nagapati sila nga sa bakterya na gali nakamatayon kag hindi virus. So amo ini nga mga pagpati nga nagakumpyos sa aton sini mga pumuluyo. Ano gibala? Kagaw, bakterya o ano gid ang ginalinan sining coronavirus nga ni. Kung saan o matapos ini, kung saan o kita kabalik sa normal nga pagpangabuhi, wala sang makapakot. Gasiling sila, balik sa new normal, wala iya sang normal nga matabo, mintras tanto wala sang bulong ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect 57 na, ini delikado ini. Ang pagsarurot sang ekonomiya sang pungsod Pilipinas, nabatyagan sa ikadwa nga kwarter karon nga tuig. Ano ang kabangdanan sini? Bangod sang pagpatuman sang mga kwarentina nga tikang sa Pilipinas angot sa COVID nga pandemic. Anong resulta sini? Resulta 75% sang negosyo apektado. Makita naton bisan sa lokal. Nagsira ang pila ka mga hotel, planta, business in, gagmay, nga negosyo, nagsirira. Resulta, perte kadamo ang nawad-an trabaho. Ang pagtuon sang gobyerno mismo, nagasiling nga porte ang pagsarurot sang ato negosyo. Ang mga nagamanufacture, ang construction naton nga nauntat, bangod sining COVID-19, transportasyon, magagmay nga negosyo, nga wala palulos, nagkalaputo. Ang buot silingon, hindi maayo ini nga patimaan. Amo nang siling ko, nga ang gobyerno nasyonal kag lokal, antes ka magduso sang pila ka mga tikang, ihimplo, pasirhan mo ang tanan nga mga negosyo. Ti porte ang igo yes na. Ginsagang ta ang COVID-19, pinagutman taman ang minilyon naton ka mga worker. Masakit pagid nga kamatayon kay matamat gutom ang resulta ya. So kinahanglan ang gobyerno magtuon husto, kinahanglan mag-win-win solution sa ginatipan naton nga hindi kita magdako kag magdamo ang COVID-19 nga balatian subong man hindi manaton pagpabayan ang negosyo kag ang mga negosyante. Kay kung mag-uluntat ini sila negosyo, ang impact sina sa ekonomiya hindi maayo. Ang resulta sina gutom. Mi ano pangasap nga imuon sa gobyerno? Kung lilibo-libo, milyon nang mawad-an trabaho, bagon magsirira ang mga negosyo, porte na, sobra pa na sa COVID-19. Amo na nga dapat may hustugid nga pananawa ng gobyerno, nasyonal, probinsyal, kag lokal. Kinanglan aton gid buluban taon, timbang-tibangon tagid.
nga ginaatipan tang aton ikayong lawas at ipanon taman ang ekonomiya naton. Kaya ang isa ganin ni sumarurot, tapos kagid sobra pa ni sa balatian nga COVID kumatabo nga magsirira ang mga negosyo. Luwas nga may gutom, di hamak ang mawadan trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01 na. Oy, ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation padayon nagapaybalwa gabaton sila subong loan application. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala
ang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kaintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dalatag palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,